Kahapon, yaring nagapanguna nga balita. Online voting para sa 8 ka mga kandidata sa MES Iloilo 2022 ginbuksan na sa publiko. Opisyal na nga ginbuksan sa publiko ang online voting para sa 8 ka mga kandidata sa Miss Iloilo 2022. Iniamo Sanday Erica Doronila sang Sara Iloilo, Angela Bolenses sang Tigbawan Iloilo, Ellie Rose Elola sang Pavia Iloilo, Blessed J. Villablanca sang La Paz Iloilo City, Jessa Jen Garbino sang Cabatuan, Gina J. Chu sang Anilao, Alicia Lorraine Abella sang Haro Iloilo City, kag Dorothy Marie Himilian gikan sa distrito sang La Paz. Para sa inyo paborito nga kandidata sarang nga makaboto online, paagi sa website sang Pageant Vote PH. Una, bisitahon ang Pageant Vote page site kag i-click ang link. I-click man ang pangalan sang kandidata nga imo pagabotohon kag i-click ang Vote tab. Ang kandidata nga may pinakamadamo nga votes ang makabaton sang cash prize. Ang pageant night naman ang pagahiwaton sa Enero 22 sini nga tuig kag sarang matanaw via live stream sa official Facebook page sang Miss Iloilo. Ang dugang nga detalye bantayan karon na alas 6 sa gabi sa Labala Patrol. Ako si Divine Singh.